Sa aton sininga linya, Councilor John Gamboa, sir. Good morning and Happy New Year, Decimo. Welcome to Action Radio. Yeah, Sir Brian, mayong aga kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong aga kag Happy New Year sa tanan-tanan. Aha, sir, timprado pa kami nagdisturbo, Decimo, because sa talupang down sa Action Radio, yesterday, may pila ka mga punsok sang basura sa pagkadamo, gin nga basura diri sa Bacolod, ang wala nahakot, but after nga na trending sa Action Radio na naman nga page, kay na pagbalik namon, ati mayman kay nahakot na. Sir, anong status subong sang IPMCDC sa Bacolod? Kay pagintindi ta tapos ng kontrata last to December 31. Yes, sir. Yung request pinakaaton sa Sangguniang Panglungsod sang aton nga Chief Executive na kung mahimo na-extend dugang 4 ka bulan from January 1 to April 30, 2022. Mhm. Din aprobahan na namon, din ratify na namon sa nagbigad lang before the year end of 2021. Now, duwa to ka request, Sir Brian, amo ang pagkahakot sa amo nga basura. Katanay kaduwa, request sang extension sang management, maintenance, and operation sang sanitary landfill sa 4 man ka bulan. Now, ang kontrata, banwa ang bulan na ginabayaran sa syudad, bulan-bulan sa paghakot lang sa basura is 16 million plus. Okay? So, ang management... 16 million, Councilor. Pardon, 1.6, yeah. Councilor, no? Yes, 16 million. 1.6. Now, ang management, more or less, mga 19 million. Aha. Ang total, suma total din na nga ginabayaran ni naton sa IPM, mga 35 million. Okay. Monthly? So, monthly na Sir Brian, ha? So, amo na kadako ang ginabayad sa syudad sa IPM. Now, isang inaaprobahan ni ang request for an extension. Nag-approve ako Sir Brian, sa howling. Kasi ang gin-qualify ko, ang sabat ko, nga siling ko, nga hindi ko gusto, nga ibutang sa lang-alang abi ang syudad sa Bacolod na kasi may mga may outbreak na naman ng matabo tungkol sa uncollected garbage. No? Kaya dumduman mo to, Sir Brian, sa mga nagliligad na tuig nga ang electro waste ang nagligad, why nila ginhakot sa pila ka bulan ng aton nga mga basura. Muna kung nga ang naging bansagan ang syudad, City of Smell. Hindi na City of Smile, kundi City of Smell na. Now, that is another repeat. Another repeat. Ina kay Baloka, damo lang siguro kay tungod nga ginireklamo, ginakot nila pa. At ang ining nga reklamo, Sir Brian, validated ina all over the city. May mga mandalagan, pasubong nga din padalaan ako sulat, din padalaan ako picture nga wala pa nakuha. So, amo gitinigan ginakuan ko gidaw ang kinakulbaan ko. Nga muna ko nga nag-upod ako sa howling, pero wala ako nag-upod sa management. Nga extension. Kaya gusto ko nga papangitaan naton sa bagong area. Suited pala na balang ideal gidya for a sanitary landfill. So, ambot ko nanong imuon sa syudad. Kapro, ang ina nga reklamo, Sir Brian, basi resolusyonan ko ganina sa dini nga mga sa sining Wednesday namon nga sesyon. Ikadamo, hindi ka nagareklamo, pero banwa ang ako niya nga tindog sa management tungkol sa pagpadayon sa pag-operate sa sanitary landfill dira sa may Purok Acacia, Barangay Pilisa, hindi kita kuya kauyon. Okay. So, dapat papangitaan may naton sang alternatibo nga bago nga site na hindi makahalit ang among sanitary landfill sa atong syudad. Tungod Sir Brian nga ang sa idalom sang ina nga duta, may ara kitang water aquifer nga ang tubig nga ginahatag ni naton sa kalabanan naton ng mga barangay diri sa bahin sang sur, ginakuha pa naton sa among nga bubon sang batiwa. Okay. Sir, dito sa howling, sir, siyempre, limpyo siya. No? Na-check nyo man dito, sir, kung pila ka bilog truck ang ginagamit sang IPM kay
masunara naton sir do ka kulang gid. Anong sitwasyon man? Amo na iya, Sir Brian, ang obserbasyon ko sa nagligal pa lang July. Kung wala ko sala, nagatag ako ya sa akon yang position paper o kon report. Aha. Base sa akon nga obserbasyon nga nakita dira sa sanitary landfill sang dam site kag sang operation sang IPM. Isa sang gintumod ko kag ara sa akon nga report nga ang equipments nila, nilang trucks, ang ilang backhoe, ang ilang bulldozer, kulang kaayo, insufficient. Kaya ang kalabanan sa nag-check ko ang ilang mga facilities dito, may ara sila tong kalabanan na aberyado lang ang mga facilities ng mga truck. Kag kung kaisa, lawig kaayo nilang kayohon. Ang inavailability due to long duration of breakdown sa siling nga truck, tuman kalawig. So sakto na, Sir Brian, ang obserbasyon naton tanan-tanan nga tuman kakulang kaayo sa ilang nga equipments diri nga ginhatag sa aton base sa kontrata nga gina-require sila kung pila ka truck ang dapat na maka-operate. So isa na sakto nga obserbasyon, kulang kayo, insufficient equipment ang may-ara ang IPM. So dito sa pag-extend sining extension ginbukad niliwat sang konseho sa Bacolod kon pilang active or inactive nga mga trucks nila or ano nga mga equipments nila kay ini natabo diri sa Barangay 3. Ini anakit-an lang namon nga anakit-an sa Barangay 3. Kay ara sa mismo ya sa kilid sang highway ya or ara sa vicinity sa Bacolod mismo nga alagyan sang publiko kung may bisita kita kahuluya gidya katama mo sa nasambit nga lugar wala labot nga baho ti basura ina siya sinakop niya pang isa ka linya. Duha na kasi mana according to the community dira 2 weeks na nga wala mahakot. So meaning, di nagkadto mga truck nila. Pwede ginagro hakoton every other day kay suliton ta ara sa nawong sang Bacolod. Kanami sang Halandumon Tower. Pagkatapos sa likod to basura. Namuna bla? Yes. Yes, Sir Brian, violation isa na karason ko nga ang hindi naton pag-extend ang renewal sa ilang kontrata. Kasi extension man lang nimo. Allowed na. So, ginabibing subong ang bagong kontraktor na magahakot kaga magabanit sa mga facility. Pati isa na gid karason nga violation sa makita ta nga why sila nagapatuman kung pila ka truck ang dapat ang naga-operate adlaw-adlaw. Kag pila ka kuan bala ano ka beses na dapat kuto nila ang basura. Kundi violation gid ya. So isa na karason nga hindi naton pag-i-renew ang ilang kontrata That's why violation of the existing contract. Kung isipon mo grabing violations gid ang pagintindi ko ni Councilor correct mo lang kung sala ako si IPM under man siya sa pag-supervise sang city sang DPS kung di ko magsala. Yes, may opisina ganin na sila to kag binay-monitor binanglakat nila kay sila na iya naga-monitor kung sakto base kabalo ka ginabayad na. Kabalo ka Councilor, I'm sorry, ginautod ta ka kay si Mayor Bing Linardia, amo subong yang nabuta iya sang kastigo sang publiko. Which is nga si Mayor Bing iya naga-oversee ni kuntani mo. May mga tawo ni na-assign dira nga amo ni dapat ang kastiguhon. Ang taga DPS. Kag ang management sang IP, hindi kastigo literally nga tampaon ta sila. Namin ko komento lang. I'm sorry. DPS and IPM management. Kay kaluluoy man ng alkalde sang syudad nagtinguha na ganing magkuha sini although nga may ara gid siya sa dako nga poder to check sini pero alangan di man inguro maara pala ni Mayor Bing basura lang tutukan niya may pandemya kita may audit pa kita may pakwad that's why nga may ara kita department nga DPS to check sang management sang IPM do mo natani mo by channel black councilor Command responsibility, Sir Brian. Ang ini nga mga opisina, ang ini nga mga personnel, aray na sa idalom sa aton nga chief executive. So, why kinahanglan isa din na magadto, isa din na magtanaw, no? Command responsibility. Iyan yung mga tao, aray ni sa idalom sa iyang poder. So, ako ya makahambal natin. The mayor is responsible sa sining nga problema. Yes. After all, yung
pagpirma kung pag-request ng extension ara man ni sa iya opisina isa man correct. pagabay tamon. Mhm. So everybody is responsible. Dapat gani siling ko nga ang sangguniang pangunsod will look into sa siningaliwat ng isyo. Mhm. Amo gid ni daw sang ginambal ko nga nagapog na lang ako kay hindi ko gusto nga mabutang ang siyudad sa Bacolod na lang alang. So resolutionan ko ni liwat Sir Brian. Aha. So Wednesday kay ang tanan-tanan nga mga opisyal sa siyudad sa Bacolod responsable sa sini nga problema. So meaning Kaya kung sa mga litan na na may masakit na magtululuhaw tungkol sa mga uncollected garbage, kita man sa gihapon ang basulon sa pumuluyo. So ining extension, Councilor, alone ka nga wala nagpirma sa sanitary landfill. Ikaw lang isa. Yes, ako lang yan. Yes, nag-abstain ako. Abstain ikaw, no? Kag qualify ko ang akong posisyon. But kung padayon banwa nga i-extend pag-ibig nilang howling, I will not do. Hindi na ko yan mag-upod. Too much da. Dugay ko namin nga ginapangabay sa syudad nga mangita na kita sa alternatibo. Kag dapat ang Republic Act 9003 ng Ecological Law Solid Waste Management Act gusto na. Bala ang integration dapat i-implement na naton at tatugtog subong wala gina-implement. Grabe, no? Amo na, isa pa gina ka-violation sa 9003. Nagligad to perti gahara-hara si Vice Mayor Elsin Familiaran kiti gusto yung gini matabo galing kay inabdan pagida sang pandemya at na disgrasya alang mo na karon piliton sang vice alkalde kon mas madamo madisgrasya sining COVID-19 balikan ta si councilor ano. Plus 8:47 in Action Radio Philippine Standard Time mga ka-action pasensya mga tagpalamati naton otod kita pero balikan aton sinimat tinian. Because nga kwan ini very very important ini nga issue diri sa Bacolod concern sa aton sini nga basura affected kita tanan-tanan diri hindi lang kaya nga aton sini nga health mga ka-action kundi ang personalidad sa Bacolod. Councilor, going back si mo Councilor. Yes, Sir Brian. Wala kay ang mga opisyal ta. Dalanay na da si Konsyal Gamboa nga may rason abi nga amo man sa gihapon. Basta sa ulihi pagkatapos ining nga tuig 2022 amo man ta gihapon. Importante ang prinsipyo mo. Yes, dugay na ni Sir Brian nga problema. Nga wala sang rason nga hindi gid ni naton mapatuman kag maimplementar. Dugay na ni kayo. So there will be no other excuse kundi basulon ang mga opisyalis sa siyudad sa Bacolod kung padayon nga magatuhaw ang ini nga problema. Believe ko sa imo, Councilor, ano? Way ta kaya ginabaligya sa publiko pero since then ang prinsipyo mo nga hindi na dapat i-sanitary landfill pa ang Acacia Felisa hasta subong the same, no? Amo gihapon amo nang ginapangita tang opisyal sa gobyerno may tinindugan bla bisan gina kumintuhan na sang hindi maayo kay ti amo nang imo pagpati kag ikaayo sang tanan ginatindugan mo gid Councilor padayon na lang kay maayo gina resulta pila ka adlaw Councilor. Anyways, congratulations sa imo kay nag-abstain ka gani sining sanitary landfill dira nga management. Pero ang howling of course hindi ta dapat pagbalibaran ina kay ano na lang karon kon balabagan tani although nga ikaw lang nagaisahan non da nga nagaaway sa pila ka muda 14 ikaw 13 gid yang enkwentro muda sa pirmahanay kag aprobahanay da kun ano nga mga resolutions and ordinances diri sa Bacolod pero at least ara ikaw isa Councilor ano. Ang imo mga pagpanamyaw abi Councilor sa New Year diri sa Bacolod, Councilor nagligad medyo sako kita. Yes, madamo gid salamat Sir Brian kag of course isa ka malipayon kag isa ka mahimong ngayaon nga bag-o tuig para sa tanan-tanan. Kabay pa nga malampuwasan ni naton kag ang ini nga problema sari-sari nga mga problema health, medical, economic o ayon tat nga dilubyo nga sulod sa aton, typhoon, etc. Pero isa ini tanan-tanan nga pag-angkat sa aton. So kabay pa nga pabakuron lang ini naton ang aton nga tuo sa aton Ginoo kag kabay pa nga pabakuron man ni naton ang aton lawas kag ang aton nga aton lang desire to surpass sa sining nga pag-angkat sa aton tanan-tanan. Salamat gid sa Brian kag Councilor. Councilor. Yes sir. May palagas lang ko gali kabay pa ma-check mo on Wednesday ano kon pila ka truck gid ang nagagiho, pila ang ila tawo
kay basi balad ako dako ginahatag tas ang syudad sa ila pagkatapos ang gagiho pila lang kasalakyan para dako ya ginansya nila prong gantos publiko. Councilor, salamat ged. Yes, sir, I will do that. Salamat, Ged, kag maing aga. Maing aga. Action Hotline. Councilor John Gamboa, Makaksyon sa Bacolod, ara